15 ka minor de edad nga nagaliho-liho sa Bacolod City ginpang rescue. Yaring balita nga itong gintutukan. Matapos ang report nga may nagaliho-liho sa dalan kag nagapamahog sa mga wala nagahatag sang limos. Liwat nga nagpatigayon sang rescue operation sa LGU. Sa ila paglibot sa plaza, downtown area kag dalan Lacson na rescue ang 15 ka mga minor de edad. 4 of them are girls. Sa youth home siya na temporarily ang ginstay, ginpastay since conduct man kami mga intervention sa ila nga nakaangay gidla sa isa sa ila sa. Kung matapos ang intervention, iga-turn over ang mga ini sa ila tag sa kabarangay. Ginatutukan man sang DSSD ang ining abandonado nga istruktura nga nahamtang sa 4th Lacson Street. Talalupang doon, nga guba na ang mga parte sini, madamo sa basura, kag wala na sa puwerta. Diri nagatambay iba niya nagaliho-liho sa dalanon. Currently, ma-dialogue pa kami with City Legal and other concerned department. Kung pwede ay pagbaala dira kay natiniran din sa mga rugby boys. For now, ginasturyahan din namon para makabulig nga kung ano pwede nga mahin. Apang sa padulungan sa news team kaupo ng Chief Tanod sa barangay, natukiban nga wala lang ang mga ini nagatambay kundi naga-star sa lugar. Wala kami pala yun. Tumutambay lang kami. Layas bahay lang kami. Tapos? Kami palaboy sa gating-gating. Dimis ka din yung tulog. Apong sa maluwas diri sa ground floor, ginahimo man nga tululugan o kung nilistaran sa mga nagaliho-liho nga mga baklod noon ang ikaduha nga panalgan sang sining abandonado nga building. Panawagan karon sang Bacolod City LGU sa Tag-iya nga magpatigayon na sang demolusyon agod ma-clear out na ang lugar kag hindi na ilistaran sa mga nagaliho-liho sa syudad. Ginkumpirma sa LGU nga pribadong nasambit nga istruktura. Magapakigangot pa sila sa Tag-iya ango sa plano nga demolusyon o kun pagpasira depende kung ano ang makasugtan. Opod, Quirino Casillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.